Amang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acid. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod.
kag sa aton Christmas countdown. Dias na gilamang ang nabilin kag Christmas na. Sa liwat, 16 days before Christmas. Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto, sa 9 sa bulan sa Disyembre 2022. Biyernes, siron na daw, Biyernes edisyon sa ito ng pagpangalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national, kag international. Upod sa gapon sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagnang alauna, ibidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents, gina-assign sila sa tagsa ka mga areas of responsibility. Kina-welcome na nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. CDRRMO Head Dr. Ana Pornan magapagwasang pahayag angot sa heavy equipment nga ginatawag nila manlift nga gingamit sa banwa sang EB Magalona. Bitaw Head magapatuman sang truck ban kag pila pa ka mga no parking sa dalan Lagson sa maabot na kung magasugod na sa maabot nga Lunes. Mayor Bibot Miravalle sa Banwasang Valladolid magasabat angot sa shop nga ginreklamo kag ginadala naton sa kanginan kahapon nga adlaw. Kag sa atong balita international, Putin pangapinan ang mga pangapinan ang mga missile attack o kung missile strike sa Ukraine. Sabi nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national, kag international ato ni kapangalagad karon sa Biyernes edisyon sa platuntunan bumbuhanay sa Udto. Antes natong kuha ng report di Bombo Gracelyn Lobaton, yari na yung aton nga second winner sa aton nga 1 to panalo part 21 na promo subong adlaw sang Biyernes. Standby. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang isa sa aton nga daily winner, taga Purok Lubi, Barangay Caridad, Bago City. Taga Purok Lubi, Barangay Caridad, Bago City, ang aton nga lucky winner, yang nga gingamit nga proof of purchase amo ang Nescafe. Ang aton lucky winner, congratulations sa kay Alfie Hilado. Alfie Hilado sang Purok Lubi, Barangay Caridad, Bago City. Ginlawag ang imong ngalan alas 11:38 sa aga 11:38 sini nga aga may ara kanom ka oras sa pagkuha sang imong nga premyo. Okay. This time mga kabyanan, kuha na nato na nga report sa nga patrol o sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. May interview mga kabyanan sa aton nga fire chief diri sa siyudad sa Bacolod. Ini may kantanan sa pag-obserbar sa nga Christmas kag New Year, ano ang preparasyon sa nga Bureau of Fire Protection. Ang mga okasyon nga daan subong nga sinunod-sunod lang gasod-asod ang wala kag tuo nga mga okasyon kadungan sa nga Christmas holiday. So may mga pila ka mga panugyan ang aton nga Bureau of Fire Protection. May pila ka mga pagpanumdum, no, pila ka mga pagpaintindi
para sa aton nga mga pumuluyo para mahilayo sa disgrasya. Kag kung ano man nga mga untoward incident in line sa aton karon nga selebrasyon. Sige, kuha natin sa biyak linya ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Kay may interview niya sa kay Fire Chief Inspector Rodel Ligaspi angot sa ilang preparasyon sa sining sa ulog naton sa Christmas kag New Year. Posible gin pag-check naman na ganit nilang malaligyaan sa mga palupok, mga firecrackers kay tiamo gini ang delikado man nga mga ginabaligya sa tiyon sang Christmas season padulong sa New Year. Yari lang report Bombo Carla Ocon Bombo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Bombo Dan kasado na ready na no kag subong nagabantay gid sang hugot ang aton sining Bureau of Fire Protection sa sining holiday season, Bombo Dan, no? Labi na gid Christmas kag New Year, nalalang New Year, no? Kay ti damo sang mga lights, lupok, ano-ano pa dira nga naga-arise so nga ginagani man ba nakita nga mga pila ka mga palupok, no? Samtang naga-patrol kita. So may mga panumdum ang DSP Bacolod sa pagpamuno ni Fire Chief Inspector Rodel Ligaspi Bombodan. Yung mga reminders nila, halimbawa na dira ang mga kabalayan, mga establishmento na may mga Christmas lights, no? Kasi diin kita ba Bombodan magkadto, wala kang nagkakadula ang mga Christmas lights, ito mga jutay lang mala, or jutay lang na nga designs sa ila mga panimalay, kag sa ila mga opisina, kadamo man sa mga nag-lights on, no? Labi nag-dress syudad sa Bacolod. So may mga tips sa mga Christmas lights kung paano na siya gamiton. May nga Christmas lights na pang-gwa siya Bombodan, kaya man nga pang sulod. So ang panumdum lang dira nga kung magtulog na bala Bombodan, labi lagi sa mga panimalay, i-off kid, no? I-off kid kasi matulog naman lang, no? So i-off na lang kay ginpasiga mo na siya, no? Early in the evening. Kag sa mga katawag naman niya nga firecrackers, Bombodan, gina-establish pa lang. Wala passing final nga number or data kung pila diri ang magabaligya. But the same man sa gihapon, dito man sa gihapon sa may Pope John Paul Tower, wala ang location, no? Kag ang mga fire safety nga mga tips or mga kinahanglan sundon amo man sa gihapon kag ang fire trap sa ready man sa pag-ribot na actually nag-decorate sila every day Bombodan sa pining paghatag man sa mga reminders kay kabalo man ang atong mga outdoor sa nga tawag nga fire safety pero kis aga kalipat pala no kulang sa pag-remind kinahanglan nga every day reminded din kita ka tama kay kung aton nga manumduman sa naligad ng mga simana kadamo sa naglunsad ng mga sunog diri especially sa Bacolod City kalabanan mga fire residential incident pala Bombodan labi na gid nga diri daan nga sa syudad damo sa mga tululupad nga mga kabalayan so kinahanglan nga ang aton sa mga kauturan kay ang BFP ga-assist na sa aton mismo nagahalin ang pagkontrol, no, pagbantay sa aton sa mga panimalay. So, Bombodan ang mga simbang gabi, no, may mga fire personnel man na or BFP personnel nga nagabantay kag may mga fire trucks man na siya. Especially sa mga nalalagko nga mga simbahan diri sa syudad. So, Bombodan naman rin ang pahayag, mga reminders at ang BFP Bacolod sa kay Fire Chief Inspector Rodel Ligaspi. Ang ating ginaobra more on awareness campaign gihapon ma'am para sa aton public no constantly naga-obra kita sang aton mga offline ligtas na pamayanan nga sa diin nagahatag kita sang mga pahanumdum ma'am no through sa Recorreda
kag sang aton nga visibility sa aton nga mga fire trucks, no, nga aton ginapalibot. Good mangin aware ang aton nga pumuluyo, no, nga sa pagsilibra sang Yuletide season dapat may ara ini kaakibat nga paghalong kag pagpanghandam, no, kay ti para malikawan naton nga may magluntad, no, nga sunog sa aton nga panimalay, no. So upod sini nakabalo kita nga mga Pilipino nagahiwat, no, kag gusto kita magsinadya kag mag-decorate sa aton nga mga balay, no, pag amon man na remind ang public nga dapat maghalong man kita, no, kag dilion naton ang mga Christmas lights nga aton ginagamit, no. So may ari kami isang ginahatag nga tips, no, nga may duwa ina siya ka klase, may pang indoor man siya, may pang outdoor, no, nga Christmas lights. And then kung mahimo hibaluon naton nga ang aton nga ibaklon is may ara siya sang PS mark or ICC nga mark, no, wherein masigurado naton nga pasado ini siya sa aton nga Department of Trade and Industry or DTI, no, parang palikawan naton nga ang aton nga mabakal wala bala sang quality, no, so dapat may quality nga mga Christmas light or decors or lanterns nga pagagamiton naton sa aton nga decoration. Kag ti aton gid ni panumdo. Lombo Grace. Okay. Pamudan, Go ahead. nautod kita. Daw hasta lang dito kutob. Pero malawig na sa pamudan nga dalang mga ginabi. pahanumdum sa aton nga Bureau of Fire Protection sa aton kay gina-target na diri ang zero incident, no, especially ang sunog, no, kay delikado basi bala magpangasubo ka dira sa imong Christmas celebration, no, hindi man Imbis tayo nga sa magkalipay, nagnguy-nguy ka, kay nasunugan ka. Oo. Kung nagapalupok ka, basi malukpan ka. Tuwa sa mga pangayo nga malukpan ka, pero dapat halong ka gid kay tikis bala sa excitement nga tawag, ma-disgrasya ka pa. No, dapat before ka magpatigayon sang imo tiniyang imuon, just like pagpalupok, dapat i-secure mo gid sa mo at the same time ang mga katupad mo dira pamudan. But nga daw hindi gini malikawan ang magpalupok, no? Oo, wala. Kasi nang dantan na kagkulang kung wala sa magahod. Ayun sa mga magahod daan niya palupok din pamudan. Kagi ka na nga nalupkan? Wala pa? Ako yung nakagi na kuya nga nabalang nalupkan niya blayang nag-agi ko to sa may alin ko to sa sanitarium. Pinalupok sa sang 5-star, nagsulod sa may abring bintana ko blaw. Sa auto, nagsulod dito, tinagalupok kidya sa may kuan kidya. Sa may dablas kinakambiyahan sa kuan sa lakyan. Dragid, may gini kay ang largo ko lang na kuan mo na nabuslot gamay. Ahay. Pamudan. Kung magsiling nga nalupkan ako yan, nakagi na ko yan nalupkan. Ikaw ya, wifi ya? Wala pa. Kasi hindi mo kuya mahilig sa palupok. Okay. May triangulo bla pakaptan si mo bla kag itsabla ning dali na lang maglupok ka. Para nga ning paglupok niya do arag gilapit si mo kamot. Tani ko mag-transform siya sa kwarta, para kumudang triangle. Kaya kaptan ko gid. Pero kung nalupok kamo lang ba? Gani. Mapasound dalang kuya sa pagbulag ya sa tuig na nakagraduate na ko ng mga lupok-lupok nga ina, Bumbo Grace. Oo. Kami sa balay, kami mga kaldero, bumudan. Nagmapatik-patik. Tapos sa pandal sa motor na. Bumalang namin. Malpagtaklob sa kaldero, no? Oo. Tiyan mo na siya. Tiyan ang subong ko no, ang mga palupok do, hinang baklanay. Subong bumbudan, kung sa puno kagin, just like others sa
hinigaran, no? Oo. Muna saya ang katatarget sa mga palupok. Bali, susubong niya mabakal. Mabakal na? Nakalapit na gid. Oo, pero kung diri sa Bacolod sa pakasugod, sa display na bala sa may Pokchan po Tower, wala pa kasugod. So, ginalataman na makaplastar sa kay kantuan ta kag kamusakton man. Kay kung mga early this December, hindi ko na siya mabakal. Pumudan kay wala pa man gid no nag-abot ang Christmas kag ang New Year's Eve nga dara gid nga palupok ang tanan or kalabanan. Sige lang bisan ano nga pag anong asahi nga pagpalupok dara ang importante hindi lang ta masunugan. Pumudan no. Eto nga safety gid ang i-prioritize pumudan kay ang safety ta amo na makatag sa ang totoo nga kalipay kining holiday season. Your safety is our top priority. Amo gina siya. Hindi mo na nabasahan, be? Diyan nga niya. Sa buli isang mga modernized jeep lang may ara na, your safety is our top priority. Nalipat ko. Sige. Hindi ko pabiyahe, no? Okay, Mamadan? Sa mga halongkit ang tanan. Amo na report kanikikan sa patrol. Principal mo Grace in Luwatan sa mga bansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 bakal sa radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lobaton. Bisan ano ka preparar sa Bureau of Fire Protection kung nakita wala nagahalong ang kalayo magaluntad gina ang sunog. Amo gina gani nga panawagan sa Bureau of Fire Protection tanan mangin mahinalungon. Ang pagpalupok way man ginabawal pero ibutang nyo lang sa siguro nga paglupok sa mga firecrackers, hindi madalang inyo tudlo sa paglupok or makatugas ang sunog sa inyo tag sa mga puluyan kay masubo man na nga pagbulag sang tuig pati inyo nga puluyan nagbulag man. 8 minutos na nabilin ka dagat kita sa tagnang alas 12 magabalik mga kabyanan ng ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga bakulod noon ang kilala nga Yo-Yo Land Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yo-Yo Land Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon. Dang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Disyembre 9, taong 2022 at 16 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinababantayan sa Department of Health ang mga bagong kumakalat na sakit sa bansa. Hand, foot, and mouth disease matatagalan pa bago magkaroon ng gamot at bakuna ayon sa isang eksperto. Ang Employers Confederation of the Philippines hindi raw sang-ayon sa rekomendasyon na patawan ng buwis sa mga bilyonaryo para gamitin sa Maharlika Wealth Fund. At ilang mambabatas isinusulong ngayon ang benepisyaryo para sa mga nurses sa bansa. Pasahod at mga karampatang benepisyo, ilan lang sa mga dahilan kung bakit nangingibang bansa ang mga medical frontliners. Samantala, itong presyo ng sibuyas muling nagtaas, supply ng ilang nagtitinda sa Pebrero pa magkakaroon. Sa ating international news naman, itong Russian President na si Vladimir Putin, inihayag na magpapatuloy ang pag-atake nito sa Ukraine energy infrastructure. Itong sports balita, kauna-unahang babaeng Army Grandmaster na bumunos sa buong bansa sa chess tournament. Sa ating entertainment news, mga fans ng Filipino singer na si Jovit Baldivino bumuhos ang pakikiramay sa pagpanaw nito at ang Backstreet Boy member na si Nick Carter idinamanda dahil sa kasong rape. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Iginiit ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP President na bilang principal, hindi daw dapat parusahan ang mga produktibo at may pera at kaltasan ang mga ito ng hindi patas. Ginawa po ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. ang naturang pahayag kaugnay pa rin sa naging rekomendasyon ng ilang labor group na bakit hindi na lamang buwisan ang mga bilyonaryo para i-invest sa Maharlika Wealth Fund sa halip na gamitin ang pera ng manggagawang Pilipino. Sinabi ni Attorney Sonny Matula, itong nagkaisang Labor Coalition Chairman, na hindi pa napapanahon ang pagbuo ng Maharlika Wealth Fund sa bansa at kung kailangang talagaan niya ito ay dapat na huwag isama itong pera mula sa pension funds. Una na ring sinabi po ni Nais
Coronasyon Deputy Secretary General. Itong sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa, itong sentro na ang wealth tax ang angkop na source para sa Maharlika Investment Fund, dahil ang itong surplus fund, itong sobrang yaman ay dapat na hindi manggaling sa nakokolekta ng gobyerno na hindi kayang mawala ng gobyerno sa maling investment. Sa ngayon, nirepaso na itong panukalang Maharlika Investment Fund kung saan hindi na po kukuha ng pondo mula naman sa financial institutions gaya po ng Social Security System at ang Government Service Insurance System o GSIS. Sa halip ay gagamitin na lamang ang profits na magmumula naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Narito pa ang tinig ni ECO President Sergio Ortiz Luis Jr. I think there can be some level of taxation on the upper scale income, but as a principle, you don't punish those who are productive and who earn money. That is what our principle is in governance. You don't tax them unnecessarily and unfairly. Maybe you can create some brackets, but you cannot punish people just because they're wealthy. Yan po si Employers Confederation of the Philippines President Sergio Ortiz Luis Jr. Dagdag na pag-iingat ang kailangan ngayon habang wala pang bakuna at gamot laban sa hand, foot, and mouth disease. Ito ang babala ni Dr. Ron Ginsolante sa mga magulang kasunod ng pagtaas ng bilang ng infected sa ating bansa, lalo na sa mga bata. Sinabi ni Solante na para sa mga batang 5 taong gulang pababa, dapat silang alagaan o linisan ng magulang bago kumain. Kapag kasi nahawaan ng hand, foot, and mouth disease at nagkaroon ng ilang sintomas tulad ng lagnat, paracetamol lamang anya ang pwedeng ipainom sa bata o ang tinatawag na treatment support dahil walang over-the-counter drugs para rito. Samantala, sinabi ni Solante na pwedeng ma-immune ng isang bata kapag nalantad na ito sa nasabing sakit, subalit pwede pa rin itong muling magka-impeksyon. Kaya naman, mahalaga ayon kay Solante ang prevention sa pamamagitan ng paglilinis o paghugas ng kamay bago kumain at huwag basta-basta ihahawak sa bibig at mata ang mga kamay para hindi madantayan o makontaminado ng nasabing virus. Samantala po, ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinababantayan na po sa Department of Health itong mga kumakalat na sakit dito sa bansa at ma-report si Bombo Dennis Hamito. Pinakikilos na ng Palasyo Malacanang ang Department of Health upang dagdagan ang kinakailangang aksyon ukol dito sa kumakalat na hand, foot, and mouth disease. Yan ay kasunod ng mga panibagong kasong naitatala dito sa ating bansa. Sa labas mismo ng Metro Manila ay meron na rin na-record. Kaya naman, ayon sa Pangulo, kinakailangan ng iba yung pag-iingat at hindi rin dapat lubayan ang pag-iingat ukol pa rin sa COVID-19 dahil hindi pa natatapos ang pandemya. Ibig sabihin na niya kung anong pag-iingat ay dadagdagan pa ito. At kung ito ay may mga naitatalang mga kaso na multiple incidents o multiple cases sa isang particular na lugar, ay may mga hakbang na dapat gawin ang mga local government units at sa patnubay siyempre ng Department of Health. Kaya naman, sabi niya ay mismo dito sa national government manggagaling ang mga direktiba sa mga susunod na araw. Tuloy naman ang Pangulo doon sa paghingi ng mga impormasyon mula sa Department of Health upang makapagdeklara kung ano mga kinakailangang hakbang at may pagkaloob ang kinakailangan doon sa mga komunidad, kasama na yung mga pangunahin na gamot at pasilidad para dito sa mga pasyente kung sakasakaling kakailanganin at yung direktiba at pondo na ilalaan para sa mga kahalintulad na usapin. Kaugnay niyan, narito ang mga tagubilin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So we have to continue to be careful. I think I'm happy ako with the situation as it is now. We'll see. Let's let her do, kasi we are still not out of the pandemic.
Bahagi yan ng pahayag ng Pangulo, ibig sabihin niya ay mas kailangan ngayon ng iba yung aksyon, pero kontento naman siya sa ginagampanan ni Undersecretary Maria Rosario Vergere at kailangan lamang talaga ng pagtutulungan, hindi lamang ang ahensya o yung Department of Health, kundi pati na ang iba pang departamento ng pamahalaan ng kikilos para sa kahilintulad na issue dahil nasubukan umano ito sa kaso ng COVID-19 pandemic na ngayon ay nananatili pa rin at hindi lang kakayanin ng iisang tanggapan ng pamahalaan kundi ito'y tulungan hindi lang ng isa, ng dalawa kundi the whole approach of the government ang kinakailangan. Ang Pangulo naman ay naghahanda na para sa kanyang biyahe patungo doon sa Belgium at inaasahan midweek ay lalarga na ang Philippine delegation patungo sa naturang bansa. Bombo Gerald. So far, yung mga naglilipa ng sakit sa ngayon, itong COVID-19, yun na lamang mga sub-variants, wala namang bago. Pero ang dumarami ngayon itong hand, foot, and mouth disease, Bombo Dennis, at sabayan pa yan, syempre nitong COVID, meron din mga insidente ng itong dengue. So talagang kailangang mag-ingat itong ating mga mamamayan, itong ating mga kababayan, pero yung Department of Health talagang kailangan ding bantayan itong mga sakit na ito, Bombo Dennis. Tama yan, pero hindi lang ito nakafocus sa health concern na Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Dahil pati na yung iba pang binabantayan ng pamahalaan ay dapat na pakatutukan at bigyang sapat na atensyon. Kagaya na lamang nito, may inaasahan tayong sama ng panahon na papasok at posibleng mamaya ay isa ng ganap na bagyo ito at patuloy natin yan imomonitor sa pamamagitan ng Bombo Weather Center at yan ay ilalabas natin mamaya sa mga update. Sabi ng Pangulo, ang tagubilin hindi lamang para sa health ang kinakailangan natin bantayan, kundi lahat ng maaaring makaapekto sa ating mga kababayan. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Plus Radio. Bombo! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Style premium donut and large coffee. Hot or right? Large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan. Hot or right choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. PDTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Hindi po magandang balita sapagkat inanunsyo ng Meralco na magkakaroon ng taas singil sa kuryente po ngayong buwan ng Disyembre. Ito ay kasunod ng pagtatapos ng isa pang sa 4 na refund na ipinag-utos po ng Energy Regulatory Commission o ERC. Ang singil sa kuryente ay tataas ng 33 sentimo kada kilowatt hour ngayong buwan. Halimbawa, isang household na kumukonsumo po ng 200 kilowatt per hour, asahan itong dagdag singil na 66 pesos sa kanilang bill. Para naman po sa mga kumukonsumo ng 300 kilowatt hours, mayroong dagdag na 99 pesos. Sa 400 kilowatt hour, mayroong dagdag na 132 pesos. At para sa kumukonsumo ng 500 kilowatt per hour, ay mayroong dagdag po yan 165 pesos. Kung magugurita, una nang ipinag-utos ng Energy Regulatory Commission sa Meralco na i-refund ang halagang 13.8 billion pesos sa kanilang mga customer sa loob ng 24 na buwan o 2 taon. Sa iba pang balita, inihayag ng World Health Organization ang mga negosasyon sa isang draft ng pandaigdigang kasunduan upang mas mahusay na labanan ang susunod na maaaring maging pandemya na magsisimula sa Pebrero sa susunod na taon. Ang 194 members ng estado ng World Health Organization ay naghahabol ng isang kasunduan na naglalayong tiyakin na ang mga maling tugon na naging isang pandaigdigang krisis ay hindi na mauulit. Ang COVID-19 virus kasi ay pumatay ng 6.6 million na mga tao at puminsala ng nagkakahalaga sa mga bansa na umaabot sa trilyong dolyar. Inihayag pa ng World Health Organization ang hindi pagkakapantay-pantay sa pag-akses sa pangangalagang pangkalusugan at gamot sa buong mundo. Dagdag pa ng organisasyon, ang epekto ng pandemya sa buhay ng tao, ekonomiya at lipunan sa pangkalahatan ay hindi dapat kalimutan. Una na rito, ang konseptong zero draft ng
World Health Organization ay kailangang palakasin ang kahandaan ng mga bansa habang isinasaalang-alang ang mga issue ng equity o pagkakapantay-pantay sa buong mundo. Samantala po, target daw ng Philippine National Police o PNP na makapagtala ng zero casualties sa lalapit na pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Inihayag ito ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. kasunod na rin nang isinagawa nitong inspeksyon sa ilang tindahan ng mga paputok sa Bulacan. Dito ay muling umapela sa publiko ang hepe ng pambansang pulisya na iwasan na rin itong pagtangkilik at pagbilis sa mga produktong ito. Ito anya ay upang makatulong na rin na kusang tumigil at mabawasan ang mga individual na iligal na gumagawa nito. Malaking bagay kasi anya ang pagkikipagtulungan ng taong bayan upang makapit itong zero casualty o walang maitatalang mga injury para sa isang masaya at ligtas na pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Itong dahilan kung bakit nagbigay na rin anya siya ng direktiba sa buong hanay ng PNP na makipag-ugnayan sa komunidad at mga barangay para magbigay ng kamalayan hinggil pa rin sa naturang usapin upang maiwasan na rin itong mga hindi inaasahang aksidente na dulot ng iligal na paputok. Samantala matapos ang nasabing inspeksyon ay isa-isa rin ipinakita ni Azurin ang ilang sample ng mga ipinagbabawal na paputok sa bansa tulad na lamang po ng Goodbye Bading, Goodbye COVID, Kwiton Parachute, itong Kwiton Bamba, Kabasi, Special Plapla, Atomic at Coke in Can. Sa iba pang balita, ang ilang mga mambabatas sinusulong ngayon ang benepisyo para sa mga nurses sa bansa. Habang ang pasahod at mga karampatang benepisyo, ilan lang sa mga dahilan kung bakit nangingibang bansa ang mga medical frontliners. Alamin natin ng buong detalye mula kay Bombo JC Galvez. Isinusulong ngayon na ilang mga mambabatas ang karampatang benepisyo sa mga nurses sa bansa bilang kakarampot lamang ang kanilang isinasahod at incentives kung ikukumpara ito sa ibang bansa. Sa pagdinig sa Senado, binigyan din umano ni Senator Grace Poe na hindi lang daw pagmamalaki ang ambag o dapat na gawin ng gobyerno sa ating mga nurses, mataas na pasahod, nararapat na benepisyo ang kinakailangan nila para hindi na umano mga ibang bansa pa. Marinding inihayag ni Senator Grace Poe ang pangangailangan ng mga Filipino nurse na aktual na benepisyo upang maisagawa ang nursing practice. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Grace Poe. As I seek the adoption of Senate Resolution number 347, I also seek more than just a commendation and recognition from the government. Hindi lang dapat bragging rights ang ambag ng gobyerno dito. Our nurses can only do these heroic sacrifices to the extent that they are taken care of. May pandemic man o wala, patuloy na pumupunta sa ibang bansa ang ating mga nurses para magtrabaho because here in our country, they continue to endure low salaries, poor working conditions, and delays in their allowances, just to name a few. We need to resuscitate our nursing profession. If there's anything that this pandemic has proven, it is that our healthcare workers are the backbone of the health of the nation. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Grace Poe. Sa co-sponsorship speech ni Senator Grace Poe sa Senate Resolution number 320, ang pagbibigay parangal kay Sistina Persons para sa kanyang makasaysayang kontribusyon sa nursing sa Pilipinas at sa sektor ng pangangalagang kalusugan, sinabi ng mga Filipino nurse na mas pinipili nila umanong magtrabaho sa ibang bansa kaysa magtiis sa mababang sweldo, mahirap na kondisyon ng pagtatrabaho at pagkaantala sa mga allowances. Dagdag pa ni Senator Grace Poe, ang pag-upgrade ng sahod ng mga nurse ay ang pinakamaliit na magagawa para sa sakripisyong ibinigay nila sa pag-aalaga sa mga pasyente. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness
and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Samantala sa iba pang mga balita na haharap din pala sa reklamo ang isa sa mga suspect sa likod ng pagkawala ng ilang mahilig sa sabong ito mga sabungero sa tangkang pagpatay at kidnapping na isinampa ng isang pamilya dumagat sa Tanay, Rizal noong 2019. Sinabi umano ng complainant na binaril siya ng suspect na si Julia Patidongan o itong si Dondon, gayon din ang kanyang ama sa magkahiwalay na insidente dahil sa lupang sa alitan po ng lupa. Ayon sa complainant, nagsampa sila ng reklamo sa Binangonan, Rizal, ngunit wala pang progreso dito. Sinabi ng complainant na dati siyang nagtatrabaho sa Patidongan building fences, ngunit tumigil siya nang sinubukan umanong agawin ng suspect ang ari-arian ng kanilang pamilya. Kamakailan lamang ay naglabas ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng composite sketches ng dalawang suspect kabilang si Patidongan sa pagkawala ng isang sabungero doon sa Laguna. Nakuha ng Criminal Investigation and Detection Group ang cellphone video kung saan nakita ang dalawang suspect at si Michael Bautista, isa sa mga biktima sa labas ng isang sabungan sa Santa Cruz noong April 28, 2021. Kaya naman isang concerned citizen ang nagbigay ng impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan ng isa pang suspect sa naturang cellphone video. Una nito, marami pang reklamo ang isinampa laban kay Patidongan at sa kanyang kasama kaugnay pa rin sa pagkawala ng mga sabungero. Sa karagdagan pang mga balita, pinulong ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang ilang manufacturer at retailer ng mga paputok sa Bulacan. Ito ay matapos na magsagawa muli ng inspeksyon ang pambansang pulisya sa pangunguna mismo ni Azurin sa ilang mga tindahan ng mga paputok sa nasabing lalawigan. Layunin nito na muling paalalahanan ang mga may-ari at nagtitinda ng mga firecrackers at pyrotechnics na iwasan ang paggawa at pagtitinda ng mga iligal at ipinagbabawal na paputok sa bansa. Nakasaad kasi sa batas na ilan sa mga mahigpit na ipinagbabawal sa Pilipinas ay ang mga paputok na may bigat na higit sa 0.2 gram o hindi hihigit sa 1/3 teaspoon ang lamang pulbura at bawal din ang oversize na mga paputok at gayon din ang paputok na imported o gawa sa ibang bansa. Samantala sa naturang pagpupulong, sinabi rin ni Azurin ang planong pagsasaayo sa patakaran at pagbibigay ng lisensya sa mga pwedeng magkaroon ng lisensya. Layo naman nito na tulungan ang mga bagong manufacturer na makakuha ng permit upang mabigyan na rin anya ng hanap buhay ang iba pa sa ating mga kababayan. Bombo Entertainment News. Hindi po magandang balita, batang-bata po ito. Yung mga fans ng Filipino singer na si Jovit Valdivino bumuhos yung pakikiramay sa pagpanaw ng singer, habang itong Backstreet Boy member naman na si Nick Carter idinamanda dahil yan sa kasong rape. May buong detalye si Bombo Chill Emprido. Sinampahan ng civil cases ang Backstreet Boy member na si Nick Carter dahil sa kasong panggagahasa sa isang fan noon pang taong 2001. Ayon kay Sharon Ruth na noon ay isa pa lamang teenager, pinilit umano siya na gumawa ng sexual na gawain sa isang tour bus na ginamit sa mismong concert ng singer at pagkatapos ay doon na siya ginahasa. Matatandaan na naharap na rin noon ang singer sa dalawa pang kaso o babae ngunit hindi rin ito napatunayan. Sa ngayon, tahimik ang kampo ng Hollywood singer at nagluluksa pa rin sa pagkamatay ng kapatid na si Aaron Carter. Samantala, malungkot na balita mga kabombo at ka-Star Nation dahil pumanaw na ang Filipino singer na si Jovit Valdivino. Nakilala siya dahil sa kanyang kauna-unahang pagkapanalo sa isa sa pinaka-prestihiyosong singing contest dito sa Pilipinas. Ayon sa kanyang ama na si Hilario Valdivino, 5 araw ring ginamot si Jovit sa ospital at pumanaw ang singer bandang 4:00 kanina ng madaling araw dahil yan sa mild stroke at komplikasyon. Lubos naman ang pakikiramay na natanggap ng pamilya ng singer dahil na rin sa iniwan itong legacy sa mga pinasikat na kanta. Sa ngayon, pinatapos na ng pamilya Valdivino ang wake arrangement para sa namayapang singer.
Ayan muna ang latest update mga kabombo at ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chile Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, umaabot na sa 250 hanggang 270 pesos yung kada kilo ng sibuyas ngayong linggo matapos ang presyuhan nito noong nakaraang 230 pesos lamang. Ito ay matapos na magdaan ang kakulangan ng supply nito. Kaya ang ibang mga nagtitinda ng sibuyas at ang mga supplier ay kinakailangan pang maghintay muli ng panibagong supply nito mula sa kanilang mga pinagkukuhanan. Ngunit sa kabila nito, marami pa rin ang bumibili ng sibuyas, lalo na ilang linggo na lamang ay nalalapit na itong araw ng Kapaskuhan. Dagdag pa dito ang patuloy na pagtaas ng presyo ng sibuyas. Iba pang mga bilihin ay kaugnay na rin sa inflation na naranasan dito sa ating bansa. Gayunman, sa buwan ng Pebrero pa lamang umano magkakaroon ng panibagong stocks at supply ng sibuyas. Ngunit siniguro naman ang mga supplier na sapat ang kanilang naimbak na produkto hanggang sa Enero sa susunod na taon. Sa iba pang balita, bumaba ang bilang ng mga bilyonaryo sa mundo ngayong 2022 ayon yan sa UBS, the biggest bank sa Switzerland. Ilan sa mga dahilan ay ang nagpapatuloy na gera sa pagitan ng Russia at Ukraine, paghigpit ng monetary policy, pagbagsak ng stock markets at pagtamlay ng ekonomiya ng China. Ayon pa sa UBS, isa din sa largest wealth managers sa buong mundo, mayroon silang $2,668 billionaires noong Marso ng kasalukuyang taon na mas mababa ng 87% sa nakalipas na taon. Ang kabuuang yaman at bilang ng mga bilyonaryo ay posible anyang nag-umpisang bumaba noong March 2022 bunsod ng pagsadsad ng asset prices. Ngayong taon, mayroong 273 na bagong bilyonaryo sa mundo habang nasa 360 naman ang nawala sa hanay ng mga ito. Ang mga sektor na may pinakamaraming bilyonaryo ay may finance at investments na nasa 392 at nasa technology na 348. Pinakamaraming bilyonaryo ay mula sa Asia Pacific region at bagamat bumaba ito sa 1,084. Tumaas ang bilang ng bilyonaryo sa Amerika mula 735 at 724. Samantala, binigyang diin ni Employers Confederation of the Philippines, Sergio Ortiz Luis, na umaasa silang maaring ipagpaliban ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nakatakdang pagtaas ng kontribusyon po ng Social Security System o itong SSS, maging itong Philippine Health Insurance Service o PhilHealth sa susunod na taon. Ang pagtaas ay ipinag-utos umano ng batas, ngunit sinabi ni Ortiz Luis na dati na silang humihiling sa Kongreso para sa isang amendment at hindi ito naaksyonan ng nakarang administrasyon. Anya nung nakarang taon ay pumupunta umano ang kanilang grupo sa Kongreso at ang Kongreso ay nag-issue ng authority to the President na pwede niya itong galawin o i-postpone yung pagtaas po ng kontribusyon. Dagdag nito ang pagtaas ng buwanang premium contribution ay habang nanatiling tumataas ang inflation, may kasama hindi o itong makakasama o hindi maganda ang dulot sa mga manggagawa at maliliit na negosyo lamang. Kaugnay niyan, pumalo kasi sa 8% itong inflation noong Nobyembre o doble sa pinakamataas na limitasyon ng 2 hanggang 4% target range ng gobyerno. Kaya naman, ang pagtaas ng mga presyo ay nagresulta din sa underemployment o yung mas mababang bilang po ng manggagawa na nangangailangan ng mas maraming trabaho at yung oras ng trabaho upang matugunan ang mga pangangailangan at ang paghuhulog na din sa kanilang Social Security System at itong Philippine Health Insurance Service. Samantala, ang oras sa buong kapuluan, 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sa ating international news, nangako si Pangulong Vladimir Putin na patuloy nitong papabagsakin ang energy grid ng Ukraine sa kabila ng mga laban sa mga sistematikong pag-atake na nagdulot ng milyong-milyong pagkasira ng mga infrastruktura. Dagdag pa dito, sinisisi ni Putin ang Ukraine na pagpapasimula ng isang trend ang pag-atake sa mga infrastruktura ng sibilyan. Ito ay nagtuturo sa isang pagsabog ng isang pangunahing tulay sa pagitan ng mainland ng Russia at annex na Crimea
Cremin Peninsula sa kamakailan niyang binisita. Marami ang naging kontrobersyal tungkol sa mga bakbakan sa infrastruktura ng enerhiya sa isang kalapit na bansa, ngunit hindi umano ito makakagambala sa kanilang pakikipaglaban. Ang ilang linggong pag-atake ng mga missile ng Russia sa buong Ukraine ay nakakaapekto sa mga pangunahing infrastruktura na nagdulot ng pagdurusa ng mga Ukrainians dahil sa kakulangan sa tubig at iba pa nilang pangangailangan. Una na rito, iniharap ni President Vladimir Putin ang mga pag-aaklas bilang tugon sa pagsabog noong Oktubre sa tulay ng Kerch at inakusahan din ang Kyiv ng pagpapasabog ng mga linya ng kuryente mula sa Kursk Nuclear Power Plant at dahil sa hindi pagbibigay ng tubig sa Donetsk sa silangang bahagi ng Ukraine. Bombo Sports News. Sa itong sports news, nakuha ni Army Women Grandmaster Private First Class Janelle May Freyna ang kanyang ika-4 po na titulo sa Blitz category ng 2022 National Women's Chess Championship sa Grand Finals sa Philippine Academy for Chess Excellence sa Quezon City. Ibinulsa rin po ng 25 years old na si Freyna ang unang babaeng Grandmaster sa bansa. Itong pilak na medalya sa Standard Chess category at torneo na inorganisa ng National Chess Federation of the Philippines at binigyan ng sanction ng International Chess Federation. Ang 2022 National Women's Chess Championships ay bahagi ng paghahanda ng pambansang koponan para sa Asian Games sa Hangzhou, China sa susunod na taon at itong Asian Indoor and Martial Arts Games sa Thailand. Pinuri ni Special Service Center Director Colonel John Oliver Gabun si Freyna sa pagpapakita ng talent ng mga atleta ng RB hindi lamang po sa panlabas na sports kundi maging sa indoor sports tulad ng chess. Anya ito umano ang pangunahing katangian ng isang atleta ng RB. Sa ngayon matindi pa rin itong ginagawang mga pagsasanay ng nasabing Army Women Grandmaster para paghandaan pa itong kanyang mga susunod pang mga laban. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko doon sa Greenland ay ipinagdiriwang ng may mga maraming kandila sa paligid at tampok din doon ang red-orange na mga bituin na ang ibig sabihin ay isang kasaganaan ng katangian nila sa Pasko na makikita sa halos lahat ng mga bintana. Sa mga bayan naman, ang mga kandila ay sinisindihan kasabay ng Christmas tree sa unang linggo ng Adbyento. Ito ay nagbibigay ng dagdag na ginhawa para sa karamihan ng mga pamilya sa paggawa ng mga dekorasyon sa Pasko, pagkain at mga sa matamis nilang pagdiriwang ng Pasko. Mga kabombo at ka-Star Nation, 16 days to go na lang, Pasko na. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! 32 minutos na kaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatin ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito na pagbalik, manginakaw po na ito ng head sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, Dr. Ana Pornan. Nakakaihibalo na itong kung ano ang sistema sa mga heavy equipment natin rin. Pwede lang pala ipahulam sa ibang mga LGU or may arkila ini or anong sistema. Kaya tungod nga nasiplatan nga ito dito yung ginagamit sa banwas ng Ibig Magaluna ang heavy equipment nga ginapanagyan sang CDRRMO sang Bacolod. Inatanan sa ito na pagbalik. Kylie, standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente,
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangudman kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang Pabalik na may kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sunto 43 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 12. This time mga kabiyanan pag maging kaupod naton si Dr. Ana Purnan, ang head sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kay nangin kontrobersyal ini Banwa paliw ko bi Bumbo Stephen sang mga litrato, no, ipakita naton diri sa Facebook Live ang mga litrato sang sining heavy equipment. Ano ning tawag sini manlift, kaya ginalift niya ning tawag gatungtong na dira sa punta na siya nga boomla, no, kung may ginakayod sa yung mga taas daw mo ning ginagamit. Sa naglikad ka mga inadlaw or kagapon daw mo naman ni ang nabutang nga ginakomentaryuhan nga ang ining nasambit nga heavy equipment gingamit sa Banwa sang Ibi Magaluna kay ang isyu nga gagwa nga libre lang makagamit ang Ibi Magaluna kay tungod sa kabalaslan ni Mayor Albi Benitez kuno sa kay Mayor Malacon nga dako man ang ginabulig sa pag-eleksyon sa kay Mayor Albi. Pero sa akong pagkaintindi galing ang ini mga heavy equipment kaangay sini daw nagainulamay malalim mga LGU kay bisan hindi malang guro Banwa sang Ibi Magaluna maghulam kung available malang pwede malang guro na ipahulam magluwas na lang kung malisyahan naton ang mga bagay, no? Kung malisyahan naton ti may malisya no? Pero ang ini mga heavy equipment sa akong pagkaintindi nagainulamay mo or it's either nga ginapahulam or ginaparkilahan daw mo na nagkakatabo. No? So, tanaw na ito, Nabi, ano ang kamaturan sili kag sang sanoy inigin gamit kag sa dinan ni Subong ang ining salakyan at ito panigyapon sa Banwa sang Ibi Magaluna. Kung ginapaulam ini sa syudad, tiara ipabalo naton sa mga katawhan nga kag sa iban pang mga LGU basi kinanglan kamo sang kangay sining kagamitan sa kangay sining equipment sa syudad sa Bacolod, ariyo kay ginapahulam ng gili niyo. Ginapahulam. Pero ako na niya, iparkilahan ta na lang para at least may pangbayad ta sa maintenance ulas uliyaw. Kung may magamit ng ibang LGU, parkilahan ta. Kaya ang syudad sa Bacolod, gingastuhan man ng equipment nga di, dako man ang ginabayad sini para nga ma-acquire na ton. Unattended si Dr. Purnan. Sige lang. Diyan mo na ang siling naton nga kung basi sa lablang number nga nabutang ko dira, may ara na sa telepono ko, ara na iyang ngalan. Pag dial mo, agapir man iyang ngalan. Sige, basi gina-set up niyang iyang cellphone para sa Zoom interview. Ara Banwa, makita ang ining salakyan nga may tatak si DRRMO, syudad sa Bacolod. Emergency Response Service. Di Emergency Response Service basi emerhensya to ya sa Ibi Magaluna. Ginrespondiran ang salakyan iya kasi DRRMO sa syudad sa Bacolod. Namalisan lang niya kay si Mayor Malacon ginpayag nga pertinang panikasog niya man pagsuporta sa kay Mayor Albi Benitez sa naglikan ng eleksyon ng padlagan diri sa syudad sa Bacolod. Tiyan mo na, di ko nang iban nga Banwa siguro ni nagagamit daw ay man siguro Malaysia. Di pa gamit naman si iban nga Banwa kag iban nga syudad. Nga gusto nila maggamit sini. Pero nami nga parkilahan tagid. Kay karon kung magsige na ginamit ang iban nga mga LGU kay wisely sang kangay sining equipment kag magdaan ni sa maguba yung aton yang nga salakyan, ang kwarta naman sang mga pumuloy sa syudad sa Bacolod, gamiton ta naman para magpa-repair sini. Kaya tapos ang makabenepisyo, ang iban nga mga Banwa, iban nga mga LGU. Iparkilan naton. No? Parkilan ta para nga bisan sa pang-maintenance na lang, may kuuton kita para nga at least matagan manustisya ang kwarta iniya sang pumuluyo sa syudad sa Bacolod mo. Naton nga mga taxpayers ang ginbakal sa siya nga salakyan
sa sila nga equipment di karon kung sino lang sige gamit sini kag hulam ng mga gali way man sang arkilati kundi daway sang return of investment ni karon. Sige. 48 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udto. Hindi bala sa ato niya matagpalamati, hindi man ta magdinalok napahulaman kita. Basta nga mabayad lang sila para sa maintenance. Kaya wag gid sang problema, hindi gid makontak. Okay, ginada okay pa man, subong daw hindi na okay. Sige lang, balikan tala na karon dugay-dugay. No, ang ato nga pag-interview sa kay Dr. Ana Purnan, ang head sang CDRRMO, diri mga kabyanan sa siyudad sang Bacolod. This time, kung na report di bumbuan na Sindol Surilia, ining may kang tanan mga kabyanan sa ipatuman. Pila ka mga restrictions nga ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office sa idalom ni Police Major Junji Liba. Ang ining mga restrictions sa trapiko may ginalakipan ini sang pagdumili na sa pagparking sa mga salakyan sa igad sang dalan sang Lacson. Ang bilog nga dalan sa Lacson way si may maga-parking da nga salakyan. Wiit naman yung may mga negosyo na sa higad sang sa dalan Lacson kay ang customer sa langisag naman kay wasang parkingan. Pero ti dapat ipatuman ini para nga magaligwa kuno dalan Lacson. Kaga pagkatapos may ara pagid nga banning sang tracking. No bilogid nga adlaw wala sang truck nga makaagid ra sa may dalan sa tubang sang Bacolod City Government Center. Sang nagligad may ara lang sang inuras sa baning. Ang mga oras lang abing sako halin sa agas na mag alas 8 may baning pagka alas 9 pwede na makagi kag pagkahapon naman may baning naman. Subong na bilog gid nga adlaw ang truck makaagi lang diri sa aton siyudad sa Bacolod kun sa tion sang kagabihon. Ati mayo naman lang na kumatapos na itong economic highway kay tanan nga mga tracking dito na yung maagi. Halin sa nasur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, halimbawa dito sila halin sa Sumag, kaysa Sumag na liko kadra sa economic highway, dulo diretso na ng imod lagan kung naga-tracking kabla may karga tubo, diretso na niya sa Victorias, kung da ka nagapagaling sa imong nga tubo, hindi ka na magkilalan nga mag-agi padriya sa Circumferential Road dira sa may atubang sang Government Center. Kaya mo ginadang alagyan sa mga tracking ang Government Center kaya way naman sang iban nga alagyan padulong sa norte nga bahin sang probinsya nga sa diin diri ang mga sentral. Kaya lang alam ang truck magi sa downtown area sa siyudad sa Bacolod. Dira na sila nag-aagi. So, humanang economic highway, hindi na siguro sang baning-baning sa mga truck. Hindi naman sa truck mag-agi mo. Nasa piya kalinya ko na itong report di bumbuan, kaya may interview sa kay Police Major Junji Liba, ang aton nga head sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa piya kalinya bumbuan, please come in. Bombodan, sa Lunes, ipatuman niya siya ang mga pagbag-o somehow no sa pila ka mga dalano naton diri sa may siyudad sa Bacolod kay suno gani diri sa pagpahayag ni Mayor Albi Benitez nga ini siya ang pamaagi para nga mabuhin-buhinan bala no ang gina-experience naton nga traffic o kon kagutok no diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Una naton nga diskusyonan ining one-way traffic scheme no diri sa may dalan Lacson, which means Bombodan suno sa explanation gani ni Police Major Junji Liba
Iring sa ordinansa abi sa siyudad sa Bacolod pwede na siya allowed ang 9 days nga experimental no sa aton iya nga traffic. Pero nga ba ni Mayor Albi Benitez panilagan ba sa 30 days kung effective or hindi man epektibo bombodan. So ang solution one-way traffic scheme sa Dalan Lacson nga implementar sa Drias aton sa may Dalan Lacson, no? Dria sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Familiar naman kita sa Dalan Lacson. Kung halin ka diri abi sa norte, no? Let's say after diri like diri sa aton sa Bombo Radyo, no? Dalan Lacson na pakadto na dire-diretso Bombodan. So sa Gatuslao Street, suno diri kay Police Major Junji Liba, ang Bacolod Traffic Authority Office Head. One way ni siya from North Drive to downtown. Amo na siyang matabo. And sa one way naman siya, going west, halin sa 12, or rather sa 12, 14, 16, 18, 20 streets. No? And then, one way naman, going west naman, sa 13, 15, 17, 19, 21 streets, meaning ka-alternate ang mga one way. Tiyan mo na ang pinaka-purpose na Bombodan, agud nga ma-minimize ang trapiko, ang parking system i-regulate, meaning kay balo man kita tanan may ara mga kalan Andrea sa aton Bombodan nga wala sila yan parking space. Yes. Klarohon tala ni ang one way magsiling na nga one way anong butsing ano nang halin sa dalan halimbawa may mga streets ni ang kuan mo ang Dalan Lacson kundi ang main strip nga Lacson. May mga sanga-sanga na siya nga dalan ang itong silimog alternate. Magsiling ka one way ang dalan abi nga ano ganitong mga dalan nga one way to? 12 street. Example 12 street, 16 street, 18 street. No, amo na siya. Okay. So butch ano matabo sila diri baliko na diri ka sa Lacson di ka pwede kaliko dira ano man? Yes, one way going well one way ka in Bombodan sa east. No, amo na siya. Taga-utod-utod ka? Oo. So, Bombodan sa diri sa 24th one way west to east from Aguinaldo Street to Lacson Street. So eastward ka lang sa 24th, 21st, halin sa 13th Street hasta sa 24th Street Bombodan. So amo na siya. Ang explanation dira. So kung paano na so butsing anon do alternate siya kung pwede ka kasulod sa isa ka street hindi hindi kaya pwede makabalik dira why siya may magwa nga salakyan sulod ng tanan sa piyak naman nga kalye siya makagwa. Yes, insakto amo na siyang insakto nga explanation kay pareho niyo sa ilaba lang nga ginpakita diri sa ato Bombodan diagram ginapakita ibang kuan sa ni pareho na sa 12th Street makasulod ka pero hindi ka na makagwa. Diri ka naman sa 13th Street, pwede ka exit. Sa 14th Street, masulod ka. Kung amuning Dalan Lacson, magwa ka naman to sa 15th Street. So, hindi pwede ka sugat anay ka mo sa 14th Street. Let's say, sulod ka sa 14. Sa 14 ka man magwa, going Lacson. Ano siya gali Bombodan na explanation. Di ano ang kuan sila ano ang signifikante dira kung mag-amo ni ang himuon nga scheme ano paano ni mapaganagan ang trapiko? Di kay way nakabungguan ay Bombodan mo, way nagasinugat anay. Isa na lang flow. Oo. Kag isa sa nakita kuya nga rason nga nagapa-traffic sa kuan sa Dalan Lacson kay kadamo sa naga-cross kundi kadamo sa mga street pila na ka mga street na sa Dalan Lacson nga nagasanga-sanga. Damo naga-cross bala patabok. Ti halimbawa sa pag-abot mo sa dalan na 21st abi may nagatabok dira pagka sa 28th Street may tumanto nagatabok hindi makatayo yun lagan sa salakyan sa street Bombodan makatabok let's say dira ka masulod no kay may mga sulod na Bombodan mo definitely matabok ka. So that's why nga ang ginhimo diri alternate na lang niya kung matabok ka dira masulod ka sa intersection sa 14 sa 13 dira ka naman magwa. Okay. Tapos ang isa pa nakita Bombodan. Yes. Nakita ko ng punto no kay at least mapaganagan ang sigiliniko blay nga mga salakyan
Kay halimbawa karon kung halin ka di sa Bumbu Radio going ka sa downtown, kung hindi na pag-amon sina, ti ang tanan nga mga streets bala, halimbawa may masugata ka nga halin naman to sa downtown pakadto naman dis norte nga maliliko sa dalan, kung ang tanan lang nga mga streets pwede nila likuan, ti atrasado man tuod ang imong pagbiyahe. So amo na bombodan, and then syempre ang naga-parking higadalan pang hindi na allowed. Kahit kay balo naman kita luwas na sa mga nagapinatabok pakadto pa kare ang parking gid sa bombodan. No? Kita mo may mga kalanaan sa tutuod lang ng 21st bala nga kalanaan dira. Di ko lang pagdugangan mention. Pero ang ila da man naga-parking na dang nagakaon dira sa sagwa bala. Di syempre, dala pa na tani sa adalan gid na siya. Di kundi mahinay ka da, no? At cause ka sang traffic. So, dira gid na iya permi nga kanami sang kalanaan. Pero waya parking space. Parking space. Amo na dapat nga questionon tang aton nga building official nga ang sang pag-renovate sang nasambit ya nga mga kalanaan. Why sila gin-require nga magpain sang parking space. Nga dito sa una, nakahimo man magbutang sang parking space ang isa man ka kapihan to sa unahan bla? Nga box ang punta? Yes. Amo na bala bombodan. Amo gid na ang illegal parking number 1. Na naga-cause gid sang traffic. So that's why amo ning resolve diri sa Dalan Lacson, no? So, sugod ni siya sa Monday para awareness sa ato niyang mga kauturan to be implemented on Monday. Tanawon ta panilagan ta bombodan kung mahagan-hagan man gid ning traffic naton dres Dalan Lacson or hindi man. Okay. So, pamatian ta bara si Police Major Junji Liba. Daligid lang kay si ang na-play ko diri ang sa truck ban. Sige, daligid lang kay ang sabahin sang one-way traffic. Sure nga nambal, no? Ang kahapon yung meeting namon dita. This is the result. So, ang una namon na ginhimo is regarding ni sa Lacson, no? Implementing our one-way. So, may ara kita diri nga of course, the first slide shows na amo na siya ang Lacson, no? Lacson will remain two-way magyapon. Okay, so next slide please. So of course ang Lacson will be pa naman na sa Mugebbe naman nga daw hindi siya parking no parking na daw sa mo. So in order nga ma-decongest naton, next slide please, next slide. So we'll be implementing tawag nga one way. Ang first na ito nga one way is ang Aguinaldo. So this is Lacson and this is Aguinaldo. This is the North Capitol Road and then this is the Base Aquino Drive. So this will be one way na from balik lang please. Nabalik na post ko, natandog ko. Tayo. Dili lang. 4. So this is Aguinaldo ang 4. So, one way kita dre from south to north. Kaya, considering ang ato Aguinaldo is only two-way, no? So, gamay siya. And then, plus pa may mga parking. So, ang imunta da is, before we implement, ma-conduct pa kami da clearing. So, wala man tada parking. So, that ma-accommodate ang But, one way lang tada, no? Okay. Next, please. Ang next is Gatoslao. So ang Gatoslao naman will be one way from North Drive to downtown area or south. So muna isang doa. Then the next slide please. Ang aton nga junction roads, crossing mga Lacson, for example 12, 14. So this will alternate 12, 14, 16, 18, 20, 22nd, and 23rd. So this will be one way going west, sorry. So, going west na siya. Then, kung makita ta, mayari nga mga road in between, that is any 13, 15, 17, 19, 21. So, amo na naman ang next slide. So, next slide please. So, amo na makita ta. So, 13, 15, 17, 19, 21st, and 24th. So, going naman sa west. So, ang purpose na dali is that, next slide please.
So mo nisang matabo no, makita ta. So alternate sa lakad sa. So that ma-minimize ta ang left turning diri nga area. Pag ari ka sa Lacson, so kung ari ang kalatuan mo diri, of course diri ka maliko. But ang kalatuan mo is diri sa likod. Diri sa likod, diri ka man. No? For example, ini siya ang duwan ni no, in between. So kung diri ka, kapalo ka nga kung diri ang imo kalatuan, I mean diri nga side, dapat di ka magi. So muna na malibot-libot ka lang that, pero at least ma-minimize ang aton diri nga left turning sa Lacson. So that is the sole purpose. One side diagonal parking. Amo naman ni aton nga ang parking system. Kung sa parking system ta amo ni siya, for example ini nga dalan butang ta 14 o ano whatsoever no. Basta kung diri ang direksyon niya, ang allowed ta nga parking diri nga side. So ang posisyon nila kung makita ta diagonal so that madamo ang aton ma-accommodate kung diagonal sa. So ang madala na diri is yes. What? Ilang ko lang ni example ko lang ni example ko lang ni sa balik ta sa ano ma'am sa previous nga slide. Gin example ko lang na sa nga considering la duha ka masunod nga street sige. So amo ni sa actually no. Ang gin-drawing ko lang to gin pick up ko lang ang duha ka succeeding street. So kung amo ni siya ang way niya, one way siya going dire. Aton allowed parking is north side, diagonal park. Okay? Kay duwa lang ni siya ka lane mo ang ma-observe ta duwa lang natag duwa na ka lane. So hindi ta pwede nga mag two side parking kay magutok na siya. So as much as possible gin maximize ta lang siya nga maka-parking madamo-damo gawa. So that's why gin diagonal. So kung diri siya, diri nga side, and then kung diri siya nga dalan, of course sa right side man. So amo na sa one side parking lang. Okay. So amo man lang ni mga roads or junction roads ang Lacson nga maapektuhan. The rest why pa man ta kay makita ta like yung mga iban diri diretso pa man siya sa ano like ang 6th Street, di ta man pwede kay one ano lang siya. So wala ta nagtandog or nag-change diri sa side sa east, only west ng sa nasilinggilan ni Mayor, this is 90 days experimental. So we're prioritizing the December and then upcoming pa may ara kita nga maybe Bacalao Jat. So 90 days is up to this February. Yeah. Okay, Bumbuan. Bisan ano ka one way da kag mga schema sang mga lagyan sang salakyan ka obrada ko nagasinambunot magyapon mga dalan may mga tricycle, may mga tricycle, may mga e-bike, may kung ano-ano pa nag-aagi sa dapat nila nga pag-aagyan. At traffic mong Japon, Bumbuan? Yes. Amo na dapat gid nga bantayan kag ang mga illegal nga mga parking or hindi dapat sa highway gid ya bala Bombodan no. Dakpon gid ya no sang Bacolod Traffic Authority Office. So Bombodan amo man gani ang sa bahin naman bala sang circumferential road. Di bala dira ginapalabay ang mga tax, mga dragko, tubo or ano man ang ginakarga basta mga dalagko nga mga trucks no. Kundi may ginatawag kita nga truck ban. So ang implementation dapat 9 p.m. to 6 a.m. lang gid sila allowed to traverse Bombodan. Other than that, syempre, hindi na sila allowed Bombodan, no? Driya sa mga dara no naton driya sa may syudad or dira sa circumferential road, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Isa man na to be implemented by Monday man, Bombo Daniel, no? So pamatian bala naton Bombodan dugang nga pagpahayag ni Police Major Junji Lipa. So ang truck ban aton actually wala ko din naka-include ang mapa kay ang gina-consider ta sa during truck ban is only circumferential road na from Sigasco to Axis Road or Bangabata. So before under City Ordinance 542 ang aton truck ban is 6 to 8 in the morning and ma-window, ma-broke na sa mga adlaw. Then ma-resume na sa 4 to 7.
before. That is under 542. So, as we have discussed ni Mayor kahapon, na ang amon implement, also experimental man na. Diretso na ta from 6 o'clock to 9 o'clock in the evening. So, wala na sa window. So, all trucks, delivery trucks, cargo trucks will be allowed na lang to pass through Circumferential Road from 9 in the evening up to 6 a.m. Under also 542, City Ordinance 542, we have 14 items or mga pwede gina-consider ta exemption. Rather, hindi ko lang ma-memorize, pero under 542, that is section 4 or I think 5, rather nakastipulate ang mga exempted from the truck ban. Ang ma-remember ko lang is mga like perishable goods, yes, emergency, and mga government project, yes. And also mga government vehicles like ambulance, mga marked vehicles of government, siyempre exempted sila. Yes, totally kitang tubo will be banned. So, ang truck ban tayo is under 542, section item A, paragraph A, section 1 is 1,000. First offense. Second offense, 3,000. Then third is 5,000. Bumbuan. So again, no, pambudan si Police Major Junji Lipa. So muning mga bag-o nga implementar hanungod di sa trapiko naton diya sa may syudad sa Bacolod kay subong Christmas damo pagida naga pinakadto pa kari no para somehow mabundibuinan ma-decongest no ang aton nga traffic. So Bombo Daniel, amo ni so far ang mga update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Ti bantayan naton kag ulaton naton dinhi sa Lunes sa tanong naton kung ano ang epekto sa sining mga ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office, mga one-way kag subong ang dumili sa pagpark sa igad sa dalan Lacson, ang total kun ang truck ban magbilog adlaw truck ban sa hindi makaagito sa Circumferential Road or sa may tubang sa Bacolod Government Center. At tanaw naton kay sa Mandi pag-umpisahan 90 dias nga experimental. Kag kun maayo ang resulta ti i-adapt ang iniyang skema. 11 minutos ang nakaligad sa tagdang alauna, magabalik kita banwa pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay Sodto, 16 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Pabalikan nato na si Dr. Ana Pornan, kag antes sa kay Mayor Bibot Miravalles, kay kaginado hindi sa kasulod sa aton nga Zoom. I-try nato na sa yan lang telepono, ang head sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office. Okay, para nga at least masabat man na sa gilayon ang pila ka mga palamangkutanon, may kantanan sa sining paggamit sang banwa sang Ibi Magaluna sang equipment ginapagian sang CDRRMO sang syudad sang Bacolod. Sige, aber kuha naton ang sa piya ka linya, mangin ka po na naton karon mga kaibigan si Dr. Ana Pornan, ang head sa CDRRMO sa syudad sa Bacolod. Doc, maayong hapon. Maayong hapon. Doc, ano ni ang positive ginmanigin gamit sang Ibi Magaluna ang equipment sa CDRRMO sa Bacolod? Ang tawag sini ano ni manlift? Yes, sir. Hello, Doc. Yes, sir. Nag-utod-utod ka. Dali lang ka pigaw ang signal guro tadi Bumbo mic ipatas taas na ba na yon. Okay, sige. Hello, Doc.
Okay, nag-utod-utod yung signal ta. Oo. Doc, go ahead. Yes, sir. Actually, may request sila. Then, kita-check mo lang na namon kung pwede namon mapahulam pag kung may available kami ng operator. Then, ginapaubran na sa city mayor sa travel order kasi outside Bacolod ang ating operation. Sa noon sila nag-request, Doc? Sa December 5. December 6 kami po travel order. Mga pilakadlaw ang ilang request? Malias naman lang sa Thursday, pero kagina lang sa nakapulit ka nagpahuway pa sa kagabi. So, ari na di sa Bacolod sa mga equipment? Ari na din. Normal man ginang ni Doc nga ginapahulam gin man ang mga kaangay sining equipment. Kay man daw na Malaysia nini kag gin-post mga ni sa social media nga kuno ginagamit na ni ginapagamit sang syudad ang equipment sa Ibi Magaluna kay tungod nga may kabalaslan si Mayor Albi sa kay Mayor Malacon sa pagbulig sa eleksyon. Doon mo nang ginapagawa ang istorya. Pero sa akong pag-intindi siguro kita nga may kangay sining equipment daw ay man taga dinalok sa ibang LGU kung kinahanglan nila. Precisely, sir. Ay, kung kita ba lang may kinahanglan sa uli, at least tapos man kita maghulam kung may mga equipment ang iba may LGU pag pumayo man. Okay, pero first time hindi nga ginagamit sa ibang LGU ang ining equipment, ma'am? Nang daw amo pa lang sir sa akong pagpungko daw amo pa malang ni. Bag-o ni nga itong equipment, no? Nang hindi na maging na brand new, hindi na mga pila naman siya katuon. Okay. Why ni siling abing para abing nga may gamiton man kita sa maintenance niya? Kung may LGU nga maghulam, parkilahan na lang abi, why ni kita sang kangay sining nga skema? Wala kita yan, sir. Bali, ang namon na ang gasolina lang, bali using it, gina-replenish na ng gasolina. Tapos ang mga tao, ng operator, ito hindi na ito sila may tululugan ko sila, katapos tayo may aram na sila sa dalawan. Okay, sige. Paano nagkaroon kay may mga pumuloy kasiling? Kung ipahulam talan di sa kung sino man nga LGU ang nagakinanglan, di daw ka-unfair man na sa aton nga hinali maguba ni ang equipment, kita naman ang magastuhan kung hindi na kung halimbawa abi kung ipahulam tagiman ipagamit sa ibang nga mga LGU dapat markila sila para sa maintenance ni. Ang ginakuan na naman sir kung may mga guba ginakuan man naman nga continuo nagahulam sila man mapa-repair. Sige, so at least klaruhon talaning wala niya Malaysia ang paggamit sa iya Ibi Magaluna. Kaya bisan ang iban man LGU ko nagakinanglan pwede mas nakulam basta available lang. Yes sir, as long as it's available kag wala man naton ginagamit kay kung ginagamit naton kina-prioritize man naton ang iya sa city ang ano. Sige Dok, salamat gid si mga oras kag may hapon sa liwat. Thank you man bumudan. Si Dr. Ana Purnan ang head sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Pero kung ipagamit nato ni sa ibang mga LGU, dapat iparkilan tan lang gid. May yatag man sila balang bisan hindi man tama kamahal nga kadako nga amount para at least may arang kita gamiton sa pagpa-repair sini kung nasa tiyon nga maguba nga aton equipment. Kay ka budlay man nagkaroon nga equipment naton kung mo kay may arang kita sini ang iban hindi lang magbalakal kay siya mahulam na to sa syudad kay may tumato sa syudad sa Bacolod. Daw banwa pa man amo na siguro kay Malaysiahan man kay daw first time lang may naghulam nga LGU banwa pa sa Ibi Magaluna nga noted na kadaan nga daw masyado gid sila kahirupay ni Mayor Albi sa nga nagligan nga eleksyon na mo na nga Malaysiahan na Malaysiahan kay ti daw amo pa man nga LGU man ang nakahulam sa sini nga gamit ang ginagamit Emergency Response Service ini sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. 22 minutos sa kiligid sa tagnang alauna, si Mayor Bibot Miravalles, Bumbo Mike, no? Kaya nakaschedule kita mag-interview man siya 1 o'clock. Sadra lang, no? Si Mayor Bibot Miravalles, may number ko na ginatag. Kay pasabton tayo ang alkalde sa Banwa sa Valladolid may kanta ng sinireklamo sa isa ka residente dala sa may barangay sa may barangay Sagwa Banwa, no? Sa may Purok Mainuswagon
barangay Sagwa Banwa, Banwa Sangya Valladolid. May kanta na si sa shop nga nag-operate dira sa residential area. Masyado kuno kagakod. Sa maghimo sila sa ilang mga farm equipment, mga bao-bao kag iban pa dira. Kag magpaminta tuman kuno kabaho. Pero ginsabat man to kagapon sa nga punong barangay sa nga parang purok Mainoswagon nga tiyo daw ay naman nag-ubra kun na tiyon sa kagabihon daw ang ubrahan na isang shop adlaw man lang kag daw ginsito naman sila sa barangay. Pero nag-text diri ang complainant sa aton pagkatapos ng programa kagapon nga way tuya kuno masitol sa barangay, no? Way masitol sa barangay. Ang hibalo na to abi sa municipal mayor sa Banwa Sangya Valladolid kung ano ang status ini. Kag kung bala na pamasyaran man ini napatanaw to ang nasambit yang area ang ining lugar nya sa diin namtang ang isa ka shop para nga at least ma-assess man sa nga Banwa kung bala ini nagakadapat nga mag-operate or may nagakaigo bala nga mga papili sa ginuyatan nga mag-operate ang nasambit nga shop, no, dito sa may purok Mainoswagon sa barangay Sagwa Banwa sa Banwa Sangya Valladolid. 25 minutos Banwa nakaligad sa tagna nga launa diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Kag alang-alang pa. Sige. Hindi pa makontak ang number kong ginkwanda. No, okay man. Sige. So, tiyan mo ni, no, ang pila ka mga concerned Banwa nga gusto niyo palabot diri sa Bumbo Radio kwan nyo lang padangat nyo lang diri, no, kaya itong ginapagatalakayon. Sige, 25 minutos sa kaligad sa tagna nga launa diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Karon dugi-dugi makita sa pila ka mga reports dugang sa ato mga field reporters kaya may bomb threat ginato sa may isa ka eskwelahan diri sa syudad sa Bacolod. Sige, way ka sabat. Sige na lang, balikan tala na kanang dugay-dugay na si Mayor Bibot Miravalles. Pero anti sina Banwa, okay, basi balang-alang kita sa aton nga Christmas around the world. No? Ang aton karon nga Christmas around the world, magkadto kita sa lain naman nga pungsod, sa pungsod naman kita sa France. Pero anti sina ko ako na report di Bumbo Carla May Defensor. Gini may kantanan na Banwa sa sining isa ka bomb threat nga nagaluntad kagina sa isa ka eskwelahan. Bati ko to sa isa man ka source nga do pirmi man kuno na naga-bomb threat do halos every year. basi ang iba diyang mga university kung may bomb threat, ginakuha na mo, ginatuon na sa exam dates. Exam time. Amo ginagawa may bomb threat yan. Puspon na ng exam. Kaya may bomb threat. Pero bisan tutuod man na kung hindi, ang importante nga alerto kita iya sa mga eskwelahan or sa din man nga mga lugar nga may mga bomb threat, dapat itatap ko anong tagina, aktuhan tagina kay budlay lang nga magsalig-salig kita dyan. Why na? Ding pahog-pahog lang man nagyapon nga daw kuha naman na siya. Bomb threat yan eh. Okay. Ara si Mayor Bibot Miravalles sa Piyakalinya. Standby Bumbo Carla kaya si Mayor Miravalles sa Banwa Sangya Valladolid. Mayor, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbo Daniel. Kag sa tanang nga pamati is nga estasyon. Mayor, na kalabot na ni Simo nga opisina ang ning reklamo sa isa ka pumuluyo dira sa may or rather mga pumuluyo kay daw damo man din nagapirma diri sa nga purok Mainoswagon barangay Sagwa Banwa sa sa mga Banwa nga may kantanan sa sining shop nga naga-operate nga daw masyado kuno kagahod kag kabaho pa sa mga pinta nila da. To na Bumbo Daniel kay ang ina na mga problema nila dira. Una na ginadress ko na sa barangay kapitan sang sina nga barangay.
ko ususaon nila kung ano ina reklamo sang tao dira. So sang isa ka semana nakabaton kami sang itititulanin sa Malacañang. Tapos nakalabot gini sa ititit nakadabot na ginsugo ko nga akon nga executive assistant at tanawon ni na kung ano ka legit ang ilang ginareklamo kag inaabla nga mga tao ara man sa palibot sang sina nga ginareklamo nila nga ulubrahan sang mga implementos dira sa panguma no. So ang report sa akon nga si Mayor may ara isa lang katao ang ara sa tupad balay. Actually mas layo-layo na siya gamay siguro mga 8 meters halin dira sa sina nga lubrahan no. Kag may kudal sila nga ulot nga may sin nga daan nga ginabutang. So siko ining iban sige Mayor mga 100 meters na yang layo adto na sa Gilbaybay. Ang iba din nga complainant din nga man nagpirma. To be sure kay na Bumbo Daniel, ako mismo naging kantuan ko kay hindi mo ko gusto nga naging report lang sa ako ng patian ko. So along the way na sugata ko na si SB Bingbing Mailim ang isa namong kakonsyal dira nga sanguna siya man ng barangay kapitan sa sina nga barangay. Tapos nagdalagan siya SB member nagdaog ang nagbulos nga kapitan ng subong ang utod niya. Okay. So, impapod ko si SB Mailim. Upod kami kadto dito. Kag siya mismo nangin saksi na sang mga ginapamangkot ko sa tao. So, ang una ko nga na pamangkot dito, ining isa nga complainant. So, according siya, way man kuno ang ilang reklamo ang baho sang pintura nga ginapintura sa mga ginaubra nga implementos sa panguma. Kag ang pag-ubra ko nga disura sang gabi nga galampas sa lasutso nga hindi sila kuno katulog. So inagaling nga bagay kayo na nila sa barangay kag ang ila dito nga kasugtanan nga untatan anay ang pag-ubra nga lampas sa oras kag kun gabutang man sila sa mga pintura ikinanglan siguraduhon man nila nga hindi man panimao sa tupad balay nila. So tapos na to. Nagkadto ko to sa pinakapunta nga nagreklamo sa mga 100 meters ang layo. Pamangkot ko siya, ko anong napanimawan mo diri? Yang pintura ko grabe man nga ilong ba? Sinwit ko. Paano ka nga nakapirma? Sang ginpirmahan mo nga according si mo nagreklamo ka sang mga obra lang nga disuras? Mayor, way kung naya ka basa sa pinirmahan ko, gipapirmahan na sa akon. Kung bisan ano lang gipapirmahan si mo, way mo yung ginausisa. So, inatanan nga pag-usisa ko sila, Bumbo Daniel, gin-record ko ina sa akon cellphone. 50 man ba? No? Gin-record ko, to be sure nga, basi, kung pila kadlaw, may mga, kung ano naman nga pagliwat sa ilang mga statement, no? So, duwa sila katao, ng pamangkot ko, isa mo man, parehas ang nila statement. First nga, Mayor, ay kuya ka balong ang pirmahan ko, gali reklamo, sinada na tao. Pero ang pirmahan mo, ang ginambal nila siya, kung ginapirmahan ko, pamatuod nga kami nag-ubra sa punong-punong dira nga gamay, lapit sa sina na lubrahan. Okay. Hindi ko kung paan ka statement, underoot, mapirma. Kasi Mayor, ay mapirma ko ya. Kag, pagbalik ko na, ang atubang niya mismo, sang sina nga talyer na ginaubrahan sa mga implementos ang panguma. Ipamangkot ko, singko kamuyaw ay kamo nagreklamo, siya Mayor, wala man kami sang problema sinada yang ulubrahan. Kaya siya, in fact, kami pinakalapit tadi, so banggin namon. Way gani ko dalya nga ulot sa ila Bumbo Daniel. Okay. So, dira, may mga istorya nga may hindi pagintindihan ay sa pamilya, pero hindi naman ko dahil magpadalom. Ang ako na lang yan, insigurado ko lang ang mga reklamo, mga legit nga aragin siya sa tupad balay sa sina nga talyer. Okay daw may sugilanon ka nabatian nga do ang pinaka-main complainant hindi daw upod man do pamilya man sa sining may shop. According sa mga istorya dira sa palibot, no, pero way nako nag-entertainar sina kay ara naman sila sa sakto nga edad, ila na problema.
Ang ako lang nga, ginasigurado ko lang na may mga tao nga hindi man bala mahulaan. Both sides, no? Ay, papati lang kita sa report sang ibaan nga, way mo nato na usisa. So, hindi man kita makatandaaw gid sang insakto nga rason nga may reklamo nga mo sina. Kay nakulitan mo ko na Bumbo Daniel nga kagamay mo lang nga bagay, nagdabot pa to sa ititit. Kaya sa level sang barangay, masarangan man lang gali reglon. In fact, may agreement na sila siya. Si Kapuka, di mo man daw na-interview mo man gani kuno kahapon, di ba? So, amo man na siguro ang inambal ni Kapuka si mo regarding sa agreguana nila sa barangay nga level. Amo gani, oo. Mayor, kinagkanto kag man to personal, ang ining shop ni pilagi man kabilog ang balay nga aragid sa tupad. Sa palibot siya Bumbo Daniel nga lapit siya hindi ko magsala anom kabalay. Anom kabalay? Oo. Pero may mga nagpirma din na pulo kabilog, ang amuning napulo kabilog, amuning nakantuan mo tong iban nga dito na yung mga 100 meters ng distansya. Ang isa lang niya Bumbo Daniel sa nakantuan ko, isa lang yung lapit dira. Ang rest siya puro ganaya malayo tanan. Dugay na ni siya Mayor nga naga-exister ang shop dira sa nasabit nga area. Kung hindi ko magsala Bumbo Daniel, daw siguro malapit na siguro man tuig dira ang shop. Hindi pagin man siling abing at pulo na katuig nga naga-operate. Oo. Daw bago ulit na, hindi lang ko sigurado kung pilagi ka kuan ko dalipatan man ako ni pamangkot na. No? Kay may allegation pag abing complainant nga why kuno sang mga permit or may hambal niya to nga may laing kuno ang area nga ginaplayan sang iyang business permit kag lain man ang aktual nga ginaoperitan daw amo na subong ginaoperitan niya pero daw amo na kuno hindi na kuno amo ang area nga ginaplayan niya sang business permit Mayor. Ati isa sinaguro nga bagay Bumbo Daniel pausisa talan kay illegal naman na yang pagi kag obligasyon na sang banwa. Pero ang ginapatungdan talang subong niya sang ato niya nga investigasyon ang legitimacy sang ila claim nga kapanimaho na kag nagalapas sa oras ang obra sang sinana siya. Okay. Kasi hindi man basta nga mag-decide lang dayon nga may mga tao man nga mahulaan nga madulaan sa pangabuyan. Oo, kapigado man nga sa panahon subong. So, at least na mag-decide kita, ang tanan bala benepisyado man sang insakto nga pag-desisyon naton sa mga bagay nga gusto nila ipaabot sa aton. Kaya sakto na Mayor, kay budlay man lang nga mag-decide kita nga siyempre patas man lang kita diri nga nagapangabuhi sa kalibutan, basi lang kung magamitan lang kita ho? O, insakto na Bumbo Daniel, kag pwede mo man gani kung insakto kaya nga pwede ka gani kapadala patrol to Bumbo Daniel ka pausisa mo ganyang mapamalay dira sa palibot. Okay. Para at least ikaw mismo may insakto ka nga direct nga report dalin sa imo yung patrol dira o sa imo tao. Pero Mayor, hindi man ni tama kadako nga shop? Kagamay Bumbo Daniel, nang insakto lang hindi magidya siling siguro may maka-order ka mga according man to sa na-interview ko nga tagiya ang UN is honorato. No? Ang ginaubra yung mga may mag-order sang mauwa-obla na nga ginaubra sa talamnan. Kasi hindi mo na madulungan obra. Kay kagamay mo lang sa akong shop. Okay. Sige, ang importante ang kantuan mo na kag ikaw personally nakakita sa kun bala ang ina nga shop nagatuga gid abi sang trouble sa mga pumuluyo dira. Pero dapat siguro Mayor ipakwanta na nila, ipa-comply na lang siya sang kinalanon nga mga papilis siya sa pag-operate para way nagid sa nga damo pa yang question siguro. Amo man to kay nang inambal ko siya Bumbo Daniel. Kung ano mga legality daya nga imo obligasyon para sa sinayang shop. Obraon mo na kay siyempre may mga patakaran na bago ka makapatindog mo. Kung kisa boy Bumbo Daniel tungod sa kapigadoon sang tao kung kisa kita kapasunaid man ta. No? Pero i-comply man ko kung ano man gid ang mga problema sa sa subong ang pauna ko di comply siya hindi ka maglapaw sa oras ng tulog sa tao ka pamalpag ka pa da. Iti kuan man na perwisyum na sa kabataan niya na kung iliskwela na kag
hindi man makabuktaw sin sakto nga oras kay tungod nga gabi na tulog sang kagahod sa ginobra nyo. Oo. Ano iya kan okay naman? Ako man siya kasi sa barangay pa namin mayor nga istoryanay namon tapos na nga problema. Na-comply ko naman na. Ati, sige. Mayor, salamat gid sa imong effort nyo nga ginkantuan mo itong area kag may ngapon sa liwat. Sige, Bombo Daniel, may ngapon man sa imo. Si Mayor Bibot Miravalles no, sa Banwasang Valladolid. Ginkantuan ito personal ang nasabit niya nga area. Kung may arasang dapat i-comply ang nasambit niya siya para nga mangin legal ang iyang operation i-comply. Pero for the meantime, ang reklamo mo lang yung kagahod, kag ang pintura, siguro hindi naman na unfair sa mga kumplinan kung may sa kumplinan dira sa nasambit nga siya nga magtapos sila sa ila pamalpag da butang tabi alas 5 medyo alas 6 hindi pa man na chimpo tigtululog no magluas lagi lang siguro kung alas 9 sang gabi alas 8 sang gabi gasigi pa pinalpag dira kung nagasigi pa siya pinalpag dira yati lain na ng istorya kaya ang pintada daw kung magsiling abi nga gamay man lang nga shop nga isa man lang ka bao-bao gina farm implements sa Banwa ni mga bao-bao mga hand tractor la mga ginaobra dira ti ang paminta sila daw hindi magin siling abi nga tagpila ka galon ang tagpila ka balde sang pinta ang ginagamit siguro ang importante pagkuan lang himo lang sang pamagi dira nga hindi lang mag-usbong gid ang baho sang pintura kag hindi magyatuman kagahod. Kaya mo lang nga problema dira ang kagahod kag ginatuga. Kung mahimo man lang nga wala na sang pinalpaganay kun chimpo na sang inog katulog sa mga katawan himuon tang 40 minutos sa kaligas tag na nga launa this time mga kabanan yari kita na sa aton nga Christmas around the world kaysa subong edisyon sa aton na pagpangalagad magapadulong kita mga kabyanan sa French Republic of France sa Western Europe naman ini siya no kag mangin kaupo naton karon dugay-dugay ang aton nga Bombo International Correspondent sa France si Miss Joy Fernandez Tolentino tumandok sa Iloilo pero nakapamana siya sang taga Banwa sang Isabela Negros Occidental. Mangin kaupo naton karon dugay-dugay sa aton nga Christmas around the world. Stand by. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyang na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halandumon, ang hampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano nagahatag sang kalipay dili sang hatag mo maski jutay pagbulik mo na Jowa yo Noel amoy di ang magtamyaw sa Merry Christmas sa lingwahe nga French nga mo ang official language sang French Republic o kun pungsod France sa Western Europe. Ang France, mga kabombo, may populasyon ini nga nagadangat sa 67.9 million. Nga ginapamunuan sang ila presidente karon nga si Emmanuel Macron kag babae nga prime minister nga si Elizabeth Borne. Mayoriya sa mga French people ang mga Kristiyano rason nga isa man ka masadya nga likuton ang Paskwa. Nagahimugasa ang mga pagkaon sa lamesa nga ginalakipan sang dendi o kon large roasted turkey. Yaraman ang mga chestnuts, roasted potatoes kag cooked apple. Another customs enjoyed all over France related to displaying nativity scenes
is attending pastoral performances of the Nativity Story. Agsang kultura, nagapasuray. Sa liwat, Kalangkan, abilidad sa Juwayo Noel. Pamaskwahan. Kami ni magtamyaw mga kamiyanan sa Merry Christmas dito sa France. Kaya mangin ko po na natin karon ang aton nga Bombo International Correspondent dito mga kamiyanan sa France, si Miss Joy Fernandez Tolentino sa piyak nga linya. Ma'am, maayong hapon diri sa amon. Dira sa inyo ma'am, anong oras? Maayong aga, sir. 6:30 sa umaga po. Alas 6:30 sang aga. Kumusta ang Christmas dira sa France? Kumusta ang weather condition, ang katugnawon dira sa France subong? Medyo maulan-ulan, sir. Hi, sir. Medyo maulan-ulan diri. Aha. Medyo maulanon diri sa amon diri sa Bacolod, subong nagatupa man ang ulan. By the way, kumusta ang mga pumuluyo dira, paano mag-celebrate sa Christmas, ma'am? Diri subong sila nagasako-sako na pagka gabi kay lapit na lang ang next week ang Christmas sa mga school. Christmas holiday. So, ang mga peryahan, kumbaga sa aton, open na sang December 1. So, pagka alas 6 pa lang diri, nag-enjoy na sila kadto sa mga rides. Kag naga-prepare sang mga, nagapamakal na sila sang para sa 24 Christmas. Okay. So, ang celebration sa Christmas na siguro similar man diri sa aton sa Pilipinas? Oo, sir. Aga similar man lang wala man masyado, especially subong kay daw pigado na sila kay syempre nung natamaan sila sa the time sa Ukraine, so gipit-gipit man sila parehas ang dira sa aton sa Pilipinas, sir. Okay, pero wala ka mo dira sang kundi diri sa Pilipinas may ara kita sang simbang gabi, ang kagahon ba kaya bugtaw kay para magkadto simbahan. Dira wala sa France. May ari di, sir. May ari diri. May mag-start sa gani sa 16? Sa 16 ang start sang simbang gabi namon diri. Okay. Do pariyugid gali di sa Pilipinas man 9 mornings giya nga maputoy-putoy kid bugtaw para magkadto simbahan. Ay, kinahanglan i-perfect. I-perfect din. Ako man na diri, sir. Kinahanglan i-perfect para maano ang wishes. Oo, amo gani amo na nga mga tradisyon na nga may similaridad sa Pilipinas kay sa France. Magluwas si ma'am, kumusta yung mga activity sa mga kabataan, sa mga eskwelahan, sa mga opisina. Sako naman sa mga Christmas party dira. Wala man sila masyado naga-Christmas party diri. Ang ginasakuan nila, sir, is naghihimo sila sa mga gingerbread, mga biscuit, tapos nagakadto sila sa ilang mga friends. Exchange nila, ginabaylo, ginahatagan nila sang mga ginahimo nila nga pastry cake, mga musina. Okay. So ang how about ang 24 sa gabi ang Noche Buena? Paano gina-celebrate da? Ay, pertika sadya diri. Like example, sila sang most especially nila is turkey, di ba? Ang specialty nila. Tapos sa lamisa is puno na sila mga dried fruits. Tapos mga vegetable lang mga likewise dira sa aton bongga-bongga, diri hindi daw parang pika-pika lang diri sila, basta may turkey lang sa lamesa nga ginabutang kag 13 dried fruits. Nila. Para sa aton 12 fruits mga musina. Pero diri is dried ang ginagamit nila. Mga sweet, mga chocolate. Basta may amo lang ina sa lamesa. Diri sa Pilipinas kanudamo ya sa mga ginabutang sa lamisa ng mga pagkaon. Pagkatapos ng Christmas, sa iba, panos lang mo. Gani, bongga-bongga, diri hindi masyado. Kung pila lang ka,
pila lang ka person ang mga bisita kag pamilya, tama-tama lang. Amo gani man. Pero ang turkey hindi gid madula kay simbolik gina siya. Oo, sir. Basta turkey, hindi lang madula lang. Ang iba niya mga pagkaon, basta turkey kag mga chocolates, dried fruits, hindi lang madula sa lamesa. Siguro mag-December, amo ni nga Christmas, mahal sigurong presyo man sang turkey dira. Oo, sir. Grabe ang mahal sang turkey dire. Nagkalabot siguro sa aton mga almost mga 1,000 plus. Kung i-convert mo sa Pilipinas. Sobra 1,000 ang bilis isa ka turkey. Yes, sir. Okay, diriya sa Pilipinas, bisan wala ya sang turkey, basta may aras ang litson nga pula-pula ang panit, solve na. Ulo sang litson, sir, no? ang simbol naman diya sa Noche Buena, di daw halos may aragin pirmi litson mo sa mga Christmas party daw hindi kumpleto, daw hindi bala masiling abi nga Christmas party gid kung wala sang litson baboy. Diraya sa France o ay guro na ya? Wala diri ang litson baboy. Ang litson baboy nakita ko, sir, kita mo na ang pagbagong bata nga idik kumbaga sa aton baboy nga. Litson de leche. Nakita ko nga litson diri, oo. Litson de leche. Kay daw na ano ako magkaon basi ko. do na hadlok ka bala magkaon kay bagong bata bala mo na diri ang ilang nga litson. Pero mostly ang ginaano nila is turkey. Pero paano ang paghatagay sa mga Christmas gift dira? 24 December 24 man sa gabi nagabukas sa mga regalo? Oo, sir. December 24 sang gabi. Pero iban mostly earlier sila kay hindi na nila maano ang alas 12, hindi na nila mahulat ang iban mga bata. So naga-early kami diri. Okay. Sige ma'am, lastly ang imong panamyaw sa mga kahimata mo diri sa Negros kag sa Panay. Go ahead ma'am. Ginatamyaw ko dira ang mga Pasibi at kag Tolentino family sa Hacienda Rodriguez Barangay Kamangkamang Isabela, Negros Occidental. Maayo gid nga udto sa inyo kag advance Merry Christmas. Joyous Noel sa inyo tanan-tanan. Okay. Sige, ma'am, salamat gid sa imong oras kag advance Merry Christmas na simo. Joyous Noel, sir. Okay, sige. Si Joy Fernandez Tolentino, aton nga Bumbo International Correspondent sa France, sa aton nga Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. 10 minutos ang nabilin kamagadangat kita stag ng alas 2. Ginakulapos kita banwa sa nga oras diri sa aton pagpangalagad sa palatungtunan bumbuhanay sa Udto TGIF. Thanks God, it's Friday. Danan naman kita sa Lunes. Upod sa inyo, Anchorman. Ini si Bumbo Daniel Leksyon is para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga Bacolodnon ang kilala nga Yoyoland Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot sa subong. Syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtan-aw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyoland Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy mga kabombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o kun pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod o kun pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan?
ang pagsakit sang aton tiyan. Ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon.